Ginatinguhaan sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Region 6 nga mahatag na sa mga drivers kag operators sang Western Visayas ang fuel subsidy antes pa nga matapos ang bulan sang Marso. Sa interview sa Bombo Radio kay LTFRB 6 Attorney Josette Abilar, Chief of Transportation Development Office, iyagin pahayag nga ginapreparahan pa nila ang iban nga kinahanglanon nga dokumento para sa subsidiya halin sa Department of Transportation. Apang natigayon naman nga mapasa ang mga requirements sa Department of Social Welfare and Development. Suno sa iya ang subsidiya nga igahatag sang Department of Transportation amo ang ipaagi sa e-wallet sa agud nga mas mapadasig ang paghatag sang subsidiya para sa mga drivers kag operators. Dugang pa ni Abilar, dasig man nga nagahatag sa mga kinahanglanon ang mga requirements ang mga beneficiaries, rason nga posible nga mabaton gid sa mga ini ang subsidiya halin sa gobyerno. Subong duha ang ginpangayo sa aton nga data, no? Ang subsidy nga para sa aton mga drivers nga halin sa kay DSWD. Okay. So ina iya na submit na namon ina kay DSWD ina iya mahalin ang subsidy nga ina. Subsidy. Pero si DOTR kag si LTFRB may ara man sang fuel subsidy nga ihatag. So ang subsidy sang aton driver magaagi ina sa ilang e-wallet. Okay. So direkta sa ilang mag-abot ina. So kinahanglan ng aton mga driver may ara account. And kinahanglan ini nga account ara gid sa ngalan sang driver.